Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Wani pagkili sa Padagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Gani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Gani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa TYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning! Good morning, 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 syudad sang Bacolod. Tagbilog ang probinsya sang Negros Occidental. Welcome na naman sa itong pagpalayag subong aga, Domingo, July 19 of 2020. Panibag-o nga adlaw, kag syempre mga kaaksyon, panibag-o nga Boss Damlag para sa aton kaugalingon. Ganiya sa mga tao dira kami aras ng kalantuan subong adlaw, magapanindahan, magabaliga dira sa aton nga mga merkado, kag may ara dira sang talapuson subong adlaw mga kaaksyon. Bugtaw na kamo dira ha, dakpa ng balde, habon kamo, kag maligo. Ang mga tao diraw kisa, tag 2 ka oras, 1 ka oras sa banyo. Aga sa banwag, kamudra nagaritual. Sa kadamo-damo, isang pwedeng pangamuyuan bala sa partidra sa balay nyo. Ang pinakalawig, hindi ako aras banyo mo, Gali iya, nagapungko dira sa may trono, kag nagapiyong-piyong pa. Budlay kisa magbugtaw ko na aga, Labi na gid ko mabugnaw ang kagahon, gabugnaw mo dira inyong ulunan, gabugnaw mo dira mga habol nyo, flash pagid. Nga may kahulid ka dira, baw? Do ka budlay paminsanod mga kaaksyon, butangan barrier ang motorsiklo, pero wala ginabutangan na barrier ang katre. Ano na yaman? Mas delikado pag ko nara sa katre, Kati sa katre mga kaaksyon, butang ta, habol lang. Pag sa sulod sang habol, wala barrier. Grabe, pertigid niya. Di kita anay, gid mo. Kamu na lang dira ka, mga kaksyon na magahusgar, kung pabor bala kamo sa ginatawag naton nga barrier dira sa motor. Kaya kung kamo dira mga kaksyon, magnobiyahanay. Baka delikado man. Again mga kaksyon, nakamudra may aras ang jokes nga iga paambit rin sa itong programa. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ka programa nga maghahatag sa inyo sa enerhiya, magpamukaw sa inyo, kag maghahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Di magkalipat mga kaaksyon ang ato diri nga text line number 0938-225-5017. Domingo nga adlaw, tim, ano naman ta? Anong manamit nga hilimion kung adlaw sang Domingo?
Suguon naman ko ni nanay ko. Manglaba naman ko mula pirmi. Hindi ko kuri plangga siya nga ako niya iloya. Makon mo ha. Sa bilog nga pala sugo ya. Diri sa amo niya nga lugar ya. Si nanay gidyan pala sugo ya. Suguon niya ko nga maghugas ang pinggan. Suguon niya ko nga magpanilig diri sa balay. Pagkatapos suguon niya ko yung manglaba. Kag hindi lang ina kung ano pag hindi mga kulang diri sa balay, suguon niya kuya. Si nanay kuya, sobra pag hindi sa Ginoo ano niya man. Oy mga kabisyo hindi nyo pagbalikan bala sa negative darang ginikanan niyo Ginasugo ka mo sa rason nga gusto sa ginikanan nyo nga mahibalaan dirang ulo brown sulod sa panimalay nyo Gambal sila kuno iya kiti ang 10 commandments kuno iya pulo lang. Ang iyasang iloy niya labot sa kalibo. Sa kalibo. Amo na mga kaaksyon ang pagsugo sa ginikanan may ara sang purpose. Ginsugo niya ka magprito. Sa rason nga pila ka adlaw madula sila sa kalibutan may hara ka mo dira nahibalaan. Hindi lang bala kay puro karindiri, at least ikaw sa inyo dira sa balay nyo kabalo ka magprito. Biskan batok lang at least dumakaon pa. Well, mga kaaksyon as we talk about day to day, subong adlaw, di ba lang ginhambal ko gina, July 19, nakabalo bala ka mo nga sadtong July 19, tuig 2016, ang Korte Suprema sang Pilipinas ang nag-dismiss sang kaso nga plunder batok sa kay anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo kag gin-order ini pagpagwa gilayon kag ariya sa iya matapos malapit 5 katuig ang iya nga hospital detention. Wala makamuna tingala mga kaaksyon nga kadagani may ara sa nga pasakaan kaso gina-wheelchair dayon. Way ka mo. Harotar ka muna gali, no? Kadagani yung pasakaan kaso gataas ang blood pressure, gina-wheelchair dayon. No comment na lang tada. So, muna mga kaaksyon, kumbaga pag gin-dismiss ang Supreme Court, ang ginpasaka nga kaso sa kay anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa kaso nga plunder. Ang kaso nga ini ang nagakonektar sa hindi insakto nga paggamit sang 366 million pesos nga pondo halin sa PCSO. Ina mga kaaksyon natabo July 19, 2016. So si Gloria Macapagal Arroyo ang ginbunag sadtong April 5, 1947 kag siya ang aton 14 nga presidente sang Pilipinas humalin 2001 hanggang 2010. Antisina siya man ang ato naging vice presidente halin 1998 hasta 2001. Kag nangin senador man ini siya halin 1992 hasta 1998 sa tiyempo ni Presidente Fidel V. Ramos. So, matapos maging presidente sa Pilipinas, siya ang nangin congresswoman sang 2nd District Kapampangan sadtong 2010 kag sa ulihi siya ang nangin Speaker of the House of Representatives. Humalin 2018 hasta sa iya pagretiro tuig 2019. So, siya mga kaaksyon ang nangin unang nga babayi nga nakauyat sang 3 ka matag-as nga posisyon sa Pilipinas. So, muna, Presidente, Vice Presidente, kag Speaker of the House. Kaya doon na mga kaaksyon? Mapadalagan man kamo. So, siya ini mga kaaksyon, ang bata sang anay Presidente sang Pilipinas na siya Diosdado Macapagal, ang iya nga amay ang nagpirma sa Republic Act 4166 sadtong August 4, 1964. So, ang July 4 mga kaaksyon, if you can remember, amo na siya ginatawag naton nga selebrasyon sa nga Philippine Republic Day o ginatawag naton nga Philippine American Friendship Day.
instead nga mangin Independence Day nga selebrasyon sa Pilipinas. So sa tugtiyempo sa Amerikano mga kaaksyon, ang Independence Day nga pag-celebrate na rin sa Pilipinas, nakatabo ini siya July 4. Iniya, sang ang presidente sa Pungsod Amerika, amo si Presidente Truman. Di ba la? So, amo na mga aksyon, nagaling kiti asang nag-abot ang adlaw August 4, 1964. Ang papa ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo, ginpirmahan niya ang Republic Act number 4166. Kumbaga pa daw ginbalik sa June 12 ang pagselebrar sang Independence Day sa Pilipinas. Kag ang June 12 amo na ginahambalta, ginaproklamar nga maging Independence Day sa Pilipinas. Kag ang June 12 anay amo na siya ginatawag naton nga Flag Day. Pero ini ang ginsaylo sa May 28. Ining nasaylo sa gahom ka Proclamation number 374 nga nagadumdum sa nga digmaan sa Alapan. Amo sing tawag naton nga una nga pagdaog sa mga Pilipino batok sa mga Espanyol, ano? Galing kita isuno sa mga tao sang una tinagdaog ko ng mga Pilipino because na outnumbered ang mga Kastila. Kumbaga pa ko nung ratio pulo ka mga Kastila tapos ang mga Pilipino yara sa mga 200 kabilog. Abot kung tuod din. Pero ini estimate lang ni nila. Okay, daw amo na kabasi bala balikan tabala no. So, may nakahambal man sa aton sang una, nga kisamay sa mga Pilipino, inabalang maglabay dira ang mga 200 ka mga Amerikano, tapos palukpan 3, tapos mga Pilipino, panago, lagan dayon, ano? Sa rason nga ang mga Pilipino, mga kaaksyon, why gigitaya sang may maayo nga mga armas ang una, no? Kumbaga pa daw, kung may mga patay dira, ginakuha ta mga armas nila. Kaya di ba, nag-order kita sang armas dito sa Pungsod, Japan. If you can remember, galing kita, wala din mag-abot sa aton sa rason nga nalunod ining barko, ano? Halin dito sa Japan, pakado sa Pilipinas because may nag-abot nga bagyo. So, amo na mga kaaksyon, ang isa sa mga impormasyon sang una nga panahon. Hagang Independence Day naton ang nabutang ini sa aton 5 ka piso nga papel nga ginpagwa sadtong 1985 pero subong ang 5 ang nangin barya na. Kumbaga pa naging coin na subong aton nga 5 ka pisos. So kung ma-remember niyo, dira sa likod sang 5 pesos, di ba? Ang itsura dira si Emilio Aguinaldo. Sa likod sila mga kaaksyon, may picture dira nga dito sa Cavite, sa balay ni Emilio Aguinaldo, iya gindeklarar ang una nga Independence Day sa Pilipinas. Galikit sa mga kaaksyon, ang aton gali ka pisos, coin na, di ba? Ang aton gali 10 ka pisos, coin naman, ano? So, posible ko na mga kaaksyon, may nakahambal man sa ako, nagligan, di ako, Nabatian ko ba lang na What if pila ka adlaw, ang 1,000 coin naman? Paano ni man, ano? Grabe guro nga halaw mo siyang 1,000, no? Kabay di ka madula. Why na tabala gamiton nga papel, puro na bala coins. Bukat-bukat guro sa aton bulsa, no? Galing ito, wala pa mamatabo, pa sa runtana. Sa mga kaaksyon, ang natabo sa itong July 19, tuig 2016, ang Korte Suprema sa Pilipinas ang nag-dismiss sang kaso nga plunder batok sa kay Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Gin-order sini ang pagpagwa gilayon sa iya matapos ang malapit 5 ka tuig nga hospital detention. Well, mga kaaksyon, ari sa mga tao din nga nagpamangkot, ano na bala ang status sang coronavirus disease 2019 or COVID-19 sa bilog nga Pilipinas? Basta magsiling ka mo yung okay naman, doon na anad naman ko sa COVID-19. Mga kaaksyon, hindi taging pagkalipatan na magsuksok sa aton dira ka mga face mask, maghugas dira sa aton mga kamot, na balang i-disinfect ang mga kamuta, ang mga bagay balang kisami natong ginauyatan, kaga ginapahulam. Parihas ang ballpen. Ipahulam mo, ano? Pagkatapos kwaon mo. Huwag ka kabalo dira kung sinong tao dira, basik ginpahulaman mo sa ballpen, ginpahulam naman to.
So gani mga ka-aksyon manigurado gid. Lain gid ang tao nga nagapanigurado kumpara sa tao nga nagapawarat lang. Basi pila kadlaw bala madakpan mo gid ang COVID, patay ka diya no. So amo na observe social distancing, suksok sang face mask, ipang disinfect dira mga bagay ano. Kag amo na ginahambal bala sa atong presidente Rodrigo Duterte nga kapwa ko, iwasan ko. Kaya hindi mo na mga abiyan mo nga, apre, palihog be, palayo-layo ka lang be, social distancing kita, no? Ay man malain din, no? So, ari mga kaaksyon, sa bilog nga kalibutan as of July 18, 2020, ini base ini sa pinakaulihing nga datos sang World Health Organization as of July 18, 2020, kagapon ini siya, ang confirmed cases, 13,876,441. Motrible, no? Pertikdamo. Ang patay sa bilog nga kalibutan, nagdangat na sa 593,087. Pila bala ang nakarecover? Ini ang naglabot man sa 8,552,804. Sino ba lang nagapanguna mga ka-aksyon nga pungsod sa bilog nga kalibutan? Paglabot sa COVID-19, matyaga ko di mga ka-aksyon daw Olympics gyapo, no? Do padamo-damo bala? Pagkatapos, butanta ang confirmed cases amo na siyang silver medal. Ang death amo na siyang gold. Uy, palayo lang Why ta mga ka-aksyon diri gina-joke ang COVID-19? Gali kiti ang aton bala paghangop po sa ko do competition bala do intramurals. Amo na siyang malain yang klase sa competition, no? So ari mga ka-aksyon, ang Estados Unidos or United States of America, mayara sila sa confirmed cases nga 3,544,143 na. Ano abi kiti may mga lugar to sa Amerika nga sa kadamo-damo sang pwede tani bala nga buksan ng anay kag indi lang ni anay. Gusto gid nila nga buksan ang mga salon. Mapamanicure, pedicure sila, mapamasahe sila kati stress sila, di ba? Sa aton diri mga ka-aksyon, ano, ang gusto tagid nga buksan ni anay kundi mga grocery stores, no, mga pharmacy, gani kiti ang mga tawo may ara man sa mga lain-lain nga pagtan-aw, ano. We are not actually comparing Philippines from United States, ano, but then mga ka-aksyon, kumbaga pati mayo-mayo na lang sa aton kiti may mga kahadlok pa bala mga tao, ano. Amo na mambal ko. Sa muna, Estados Unidos, mayara sang area, naglabot ang ilapatay sa 137,674. Nagasunod diri ang pungsod Brazil, nga mayara sang 2,012,151 na confirmed cases. Ang patay sa ilang pungsod sa COVID-19, 76,688. Sang una, nagapanghuna, Italy, no, tapos nag-second. Italy, subong mga ka-aksyon, nakibot kita nga gulpi lang sumaka ang number of confirmed cases sa pungsod Brazil. Ang pangatlo diri mga ka-aksyon, amo iya ang pungsod India. Ang India nakakuha sang 1,038,716. Ang patay sa ilang pungsod, 26,273. Biskan patuod nga nagsaka ang ilang confirmed cases, pero ang patay sa ilang pungsod, 26,000 lang. Pero kung pag-istoryahan ta ang patay, sa third place, matyagan ko do competition gida no? Pag-istoryahan ta ang patay, ang pangatlo diri amo iya ang United Kingdom. Ang UK bayara sang 293,243 ka mga confirmed cases. Apang ang patay sa ilang pungsod
45,233. So ang Pilipinas mga kaaksyon mayara sang 63,001. Kag ang patay diri sa aton nga pungsod nagdangat na sa 1,660. Amo na balang may naghambal to nagligad nga it flattened the curve. Ano pag iba ang balo mga kaksyon? Ano ba lang mga bagay, ba lang mga imposible, ba lang matabo, ano? Nasusunog ang dagat. It flattened the curve. Nya! Well, mga kaksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:27 na sa aga. Good morning, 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 good morning sa mga tao dira kami ara sa kaladtuan, kag baga baligya dira sa mga merkado. Bugtaw na kamo dira ha. Bangon na, dakpa ng balde, habon, kabo, kag baligo. Para makakaksyon, hatagan kamo sa mga pinakaulihing nga balita diri sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Subong nga aga. Makaupod naton si Action Brian Morden. Good morning, Action Bri. Good morning, Action Red, no? Kag sa aton nga mga tagpaminaw aning oras. Puntag niyo diha mga do. Teka, musta sa mga paglibot-libot diri sa aton nga syudad? May nakita ka ba lang nga mga misteryoso nga mga bagay? Mo kadamo gid pagwa ko pa lang kanina sa lugar ko to, pagwa ko may mga tibsol na kag tibugol. Bo, Diyos mio, Santissima. Laban-laban mga kapayas na. Nano to sa bat mo? Basi mga kapayas na nakita mo, na balang mga seedless na? Hindi, yellow. Yelo? Ano na sa mati? Basi may hipa ng kapayas, wala man? Pwede. Kinuhin niyo yung dating. Ano ba yun? Doon sa aton yung mga utol lang nga nagaganoy kay Ido Bla. Aha. O kung aga. Diyog lang ay, kung mag-pooping ang Ido nyo, ipahigadigad man, nito adalan, no? Madang yelo nga nakitaan ko, gisa may lagoman, no? Abot lang katama, kag higto siya, no? Sa aton sila na palibot. Ay, at pagkiri nga syudad sa Bacolod, sumong medyo ati aga pagid man, Tawhay, Dalan, Lacson, nagapagtay kita bago gid lamang, da talag sa Sumalaka, pagid sa nagalabay Action Red, no? Sa Hilado, way pagid, no? Bisan tao to, di tayo kakita to, pagluwas sa mga salakyan nga nagapark na da nga iya guro ang tag-iya sila tagyaman sa mga negosyante bla sa mga lugar. Ang Burgos Public Market subong kitaan tamanday ka mismo nakasunar man nga may porosyon dira nga naka-lockdown ina or serado siya. Yes. Hindi makasulod dali Action Red, no? Amo man ang nagtabo dito sa dakoman nga merkado sang Libertad Public Market, no? So, dito ka maglibot sa area sang UNOR, may punta dito nga ginaduma na Margarita Street or sandra ka mga portion, no? So dito pa dito may nablang do inasakaan mo so nablang tree top nablang. Nakalabay lang ko da, pero ang kilala ko daw may nahimo da nga kasalanan mo. Doon nakamitter sa bala. Promo kita mga lugar na siya muna. To pa niya big nose, no? No. Daw sila ginata ka lugar na. Munang lugar yan kung failure ka klase mo sa kakalag dating magpamugtok lang.
dira nga portion naka-lock na dira. Ano na hindi literally gin-lock, baligin siradhan siya pero maka-open na mga tao. Pero ginapamangkot ka pa kung maano ka di sa sulod, tapos na-block. Amo man sa may pinaka main dira sa may atubang, estado man ni siya, no? Kaya mo na stricto gyapon sa mga merkado magsulod ka sa sini nga mga tiniyon action red despite nga ato hambal mo kagina kay Attorney Harry Roque gani. Ato, it flattened the curve. Bakit yung flattened yun ang niya nga kwan? Siko? Amo to ganing mangkot ko sila, magbigay ng mga bagay na imposible, nasusunog ang dagat. Kabudlay mo kisa abla insideho ng mga tirada sa aton mga opisyales, no? Na ang pangampangan nila, hindi kayo mo nag-flatten curve man, hindi niya pinulot na siguro sa inlex, siguro nga mga curve to. Pero importante ito yan, nga pangayo siya sa pasaylo, ito mula pagpapicture sa mga dolphins to, no? Okay, kasi ganong lichonon siya upo sa Nangayo naman sa sure. Ngayon sa pasensya, sinong kinabi kita, magpasensya man. Siya, imagine mo to nga porting kalipay niya, na wala na ang 40 mil sa amo nga bulan, sumala ang UP. Doon nagpagwa ng mga action Bray ang UP, doon kung eksakto nga figure, sinang sa bulan kuno sang Hulyo, or katapusan nga bulan sang Hulyo, posible kita nga maglabot sa 80, tub 85 mil ka mga confirmed cases diri sa Pilipinas. Ulaton ta naman na kay basi magpiesta naman na siya kundi maglambot basi malambot na sa 79,998 black. Amo na ginambal gaya nila nga ti wala matuto kalabot guro 60 mil to, no, or 50 mil tong target, ha? Do 40 to. 40. Ti wala ta malabot tong 40 mil ti July kabay tani nga aral ta sa may 60 mil kuno. Dali na sa Pilipinas, yung ano pa indis na kadamon sa confirmed cases, no? No, kasi batasan, no? Ti ang ambal to sa UP Action Bray, 80 to 85,000. Subong ang Pilipinas, 63 mil pa malang, 63,000 pa malang ta. Wow, kulang pa 30 mil, no? Wala. Kulang na lang guro yan. Bali lang, sige, buligay kita lang, buton tangot 80 mil. Hindi mo din ng utok ng mga officials, ano? Hindi may... Utro man yung taga-UP, sagi makamupindis-indis naman. Na hindi man to... Doon nagsobra pa bala kuno hambalila kay Nostradamus bala. Mga pro na natin ito ng mga predictionist daw sa UP na. Gali kita mo na ilang, kumbaga pa, haum-aum kuno. Basi pa mala kuno nga matabo dari sa Pilipinas. Pero palayo lang, ha? So, diri kita sa aton sumakulod yung Negros. May confirmed case lang kita bisan isa duha nga lalaki na tabi mo. Yes. Tapos mapulot sila pero ga nalingaw pa gani magpadamo-damo, no? No, hindi maintindihan. So, dito kita sa aton sa Negros kahapon daw kwan kita jutay katama damo sang mga recoveries sa action red mo. Okay, balita ina. Galing kay may isa rin ka panday nga napatay taga Banago ni. Nagpositive siya sa kwan sa COVID-19. Abot kung kagapon ang gilkatuan ni Kapitan Mijares bala mo, no? Muna siya. So, pingalangan lang kay kung travel history trambalan mo, hindi siya LSI or inabla na lockdown sa ibang nga probinsya ka ng fully day. Hindi sa A4 or A4. Gining tao nga natabo atong na medyo open na nagkanto siya bisa mo ng probinsya tapos bumalik lang na yun, hindi pa mo sina. Hindi man, alawin na ganyan, hindi siya OFW, kundi panday. So, damo siya balay nga napandayan, na naglain ng tag, yung kadala sa hospital, ay napatay siya, tigin siya, destiny siya, ang result niya, positive. Uy. Yung damo na siya na kalokantuan lang ang mga tuloyan, labi na sa mga katupad, yung manda. Nagpamilya mismo no? So, sobra na siya sa pasyente actually, ining pasyente o kung napatay nga ini. So, pangkot na din niya ito napulot si COVID-19 man. Ating do sakit-sakit lang sa parte na rin sa Bacolod, the action break, iti local transmission niya, no?
do local transmission na gid siya. Oh. May naman ka nagpositive man sa area sa Barangay Banago, LSI ni siya, no? So may gin-lockdown na mga 3 houses gin-lockdown dito para panigurado lang. So di sector ibla sa iban nga LSI ka, gin-home quarantine ka, pero doon di ka kapahimuyong sa home mo da, kundi doon nagagawa ka gid. Aha. Muti na. So, do ay nisla umataw dakpalon ka bati isa sa mga balita o kunway nga hindi lang dapat pwede magwa. So amo na ang mga bulumagko nga balita diri sa siyudad sa Bacolod, pero tiyan mo na kasobra 30 lang diyang active subong sa siyudad sa Bacolod Action Red, no? Mention din hindi positive, kung positive ti damo siya. Pero iban ti recover naman mo. So, dirito sa mga train, kakabilog, sobra, ang aktibo gihapon sining COVID-19 sa syudad sa Bacolod. No? Sa Negros, damo-damo man siya, pero amo na, waya sang damo nga nagkalamatay diri sa aton kung COVID-19 ang paghahambalan Action Red. No? Pag alikiti, Action Bray, kung magsiling ka nga, inabalang nag-clear ka na, it doesn't mean nga safe ka because may mga cases bala like, I don't know, if it's Senator Angara, nga positive siya, tapos nag-negative siya, pagkadason, nag-positive na naman siya, di ba? Yes, may ari man ang tamo ni sa aton sa Negros Occidental. Oo. Do sa, basta may sa Kabanwa diri, amo-amo, gin-Action Red, negative ka na, uli ka na, kampante ka na, may virus ka pagalit yapon. Na. So, amo nang diferensya kung wala sang vaccine kay hindi mo gid ma-sure nga why ka na virus. Oo, labi na gid kung why ka sa may ginabatsyag. Ako yung malatian sa nabatian ko nga tanan nga malatian dis kalibutan amo niyang kay posible kay why ka may ginabatsyag kung may virus ka. Na. COVID-19. Oo, amo nang medyo mabulubudlay diri, no? So, dito sa San Carlos, may gin-lockdown to nagligad nga mga duha ka puroks gid. Gin-open at tusla, so nagligad lang adlaw. Is nga dito, LSI ato, nagsuroy-suroy man. Oo. Di positive. Di duwagin kapurok to nalagalagawan niya, medyo may pagka-alartista man ni siya, kay pamalay-malay Braya, namo fans, namo nagka-lockdown, no? Braya. So muna ang sitwasyon, kaya nga kay wagita din nagbalik sa GCQ. Hindi naka-EQ lang kita. Oh. So, nautod si Action Brian? Na-remember ko to, nagligat to balang atong pasahero, gahalin bala sa may Cebu, nagpadulong diri sa may San Carlos, ano? Ang rason to nga nadakpan to siya bala, kay mapa-parlor lang. So, nagabalik si Action Brian, ha? Action Brian? Yes, Action Red Chocto na sa San Carlos na natabo mo. Lisa sa Cebu, magpa Negros Occidental kay mapa beautification lang sa buhok. Mapautod sa kuno sa buhok niya kay ginot na kuno. Okay, kay diri sa aton naka-stricto sa aton sa mga parlor nga na-mention no, unlike sa ginhambal man to kay sa Amerika to ya. Ati gapang detox patos laga niya. Kung ano na lang ang mga gatherings sa ginahimo dito tilang tawana bla pro ito na sila na basol ha. Gani. Dapat ka-learn kita sa ila to nga dapat hindi na pagsundon diri sa aton. Kaya to pa parlor to San Carlos kung madumduman sa tagpalamatita may ginbalita man tadi sa Action Radio. Halin sa Iloilo nagkadto di sa Kuano sa Talisay. Nadakpan 3 ka bilog mabakalang ilimnon kay wa ito. Dito kuno lockdown di baligya hindi pagpasugdan baligya ilimnon. Pero pag dahom nila di way lockdown di. Basta nagpapinsa na sila balay nga basit to ya sa Bacolod ya lasaw tong COVID diri sa amon niya puro gid. Ano ba siya ganila sa Bacolod kag Negros para sa Iloilo lain sa Pilipinas nga tabog tapos piyak ka pungsod din na si President. Gali kay sabi mga tao gid bala nga tayo gid ang pabinsaro no. Nabala nga tungod lang gid bala sang ilim noon. May iban gani nga tungod lang gid sang nubya. Kalay. Di mo amo ni Attorney Roque Ang balon to bla pwede masunog ang bye-bye how.
isa makayuhom ko malabas sa mga tirada nila pero galing ito itabi mo arasas babaw eh. Gani. Galit siya mo na may mga kilala at ang abogado. Ginayaw-yaw man siya sa pariyo yung abogado ay. Ginakomentan man sila. Pagkakomentar man, kung pwede lang guro niya siya hanos. Galigit hindi mo sila makuha, no? Pero kabay pa nga aton message mo subong bala. Tarungon taman ng COVID-19 ay. Bisa yes. Pa COVID-19, pus ba kwanta ni formalon tani. Eh hindi nilang ulango ang panggobyerno ta hindi niya joke lang. Pero dire kita sa aton nga gulugagmay nga balita kagabi do kadamo by business Bacolod Action Red. Oo, dire kagabi sa Bacolod di ihunti ko lang sa imo karon kay agining nadakpan di daw kwani. Arami by bus kagabi dire sa may area sang Rosas Pandan, Purok Rosas Pandan. Barangay Banago, Bacolod man, Bakal, Banago, Gapo, duwagin ka by bus, may duwaman ka positive. Last 8:05 ni kagabi, nadakpan diri ang suspect sa ring by bus nga si Antonio Marinho. Oo, isa ka 67 anyos, kag pamuloyo sa muman nga lugar, nakuha sa iya siring Poder Action Red ang balor sa 65,000 pesos. Uy. Sa ginapatihan Shabu, no? Kag subong man na laki pa diri sa pagbutang sang bladder entry sang kapulisan ang 300 pesos nga mark money converse ang sudlan kag iban pa no nga mga kagamitan Action Red, no? So ini siya karon nahunong na priso na dira sa area sang police station number 3. May baybas man kagabi o kon kahapon sang hapon dito sa may Barangay Rizal, Sitio Chloe, Barangay Rizal, Sagay, City Negros Occidental. Ang suspect din kilala sa kay babayi, ha? April Lloyd Timblor. Ampot lang kung babayi ini. Kay April mo, no? Hindi man gintanan guro kay si April Regino, laki mga no? Sa bagay, April, galing iti may boy gid siya eh. May Lloyd siya galing ati ba? Laki ni. April Lloyd, April boy. April Lloyd. Sige, bayan na lang daan, no? Ratay uno anyo soltero, taga Fortune Ville niya, hindi Fortune Town. Subdivision, Barangay Rizal, Mansyudad, sang Sagay. Sa pagpanguna ni Police Major Albert C. Tigayon, nga nagpatigayon sining drug operation, kag nakuha sa iya sini Poder ang balor 4,000 pesos nga ginapatihan Shabu, 340 pesos nga by bust or kanya benta niya. Kaya sining baligya, 400 pesos nga by bust money kag mga drug paraphernalia Action Red, no? May motorsiklo, isa ka unit sa motorsiklo nakuha pagit sa iyaman. Makadamos ang gamit, baka importante sa pawalay ni Bla. Kanugon, no? Kanugon. So, ini, ang ara na karoon ng unang man sa kapulisan, ining mga items nga ini, subject pa rin for crime laboratory test Action Red, no? Last, ari nagkaladakpan man nga hampang ka pusoy. Ini po pangabuhi kurong ilan eh. Si una diri at tagakuan ni sa Purok Abada Sky Vista Alegre sining siyudad sa Bacolod. Nagkaladakpan diri si Noli Linaha, 37 anyos, Mark Rosalio, 37 anyos man, subong man si Michael Singhid. Ano ning ipilido yaman? Tado Indian gurayo. 35 anyos, Joselito Domingo, 49 anyos. Hindi sila akto nga nagahampang sang Baraha Action Red, no? So, ginpang dakopan din sila sa kaso Presidential Decree 1602 o kon illegal nga sugal Action Red. Munang mga balo-balita diri sa mga kapulisan sa Srimantrion palibot sa siyudad sa Bacolod. Dungagan tarik karon sa iban pagin mabalita masagap naton sa aton sining pangalagan. Sa patrol with Action Nani Kirao, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden sa pinakauli diri nga balita sa siyudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Grabe mga ka-aksyon, ano? Sa amo ni balang krisis, pandemic tungod sa COVID-19. Nakuha pa naton nga magpanahor balang, no?
Nya kung tani, bala mga kaksyon nga ang kwarta dira nga gamiton mo panahon dira, ibakal mo bala tani bugas, bakal mo dira sudan. Ibayad nyo dira amat-amat sa sineko, kaya basin nagsupot na balang bilyo. Kag surpresahon ka mo sa bulan sang Agosto, baw! Te, hinulsol ka naman, basulon mo naman ang asawa mo nga wala siyang sala. Kung nga madulom ang inyo dira nga balay, kinotdan ka mo. So gani mga kaksyon, unahon tagid pirmi ang mga kinahanglanon dira sa aton nga panimalay. Kag wala kita kabalo mga kaksyon ha. Amo to bala example kagapon ng istorya to ni Action Brian Morden nga ato balang isa ka panday nga nagpositibo. So wala kita kabalo mga kaksyon kung ang aton dira nga upod sa paghampang sang sugal. Wala kita kabalo kung din siya nagkadto nga manugid bala siya kung din siya nagkadto. Kung sinoda ang iyang ginkadtuan ang adlaw or antes na sang inyong nga pagsugal dira. So amo na mga kaksyon okay sa galing may mga tao gid lang mga tiga-ulo no. Sa kadamo-damo sang problema dira sa inyong nga panimalay, sa kadamo-damo sang pwedeng himuon nga kumbaga pa mangin manami balang epekto dira sa pagpanglakaton o sa inyo dira nga pagpangabuhi. Makuha niyo pa bala mga magsugal. Una akong taging bulugasan ta ha. Mga sir, mga ma'am, okay man tada. Well mga kaksyon na rin ba si makibot ka mo ha. Isa ini sa ginatawag naton nga pampamukaw nga balita subo nga aga sa programa ta nga Johnny Tango Rides Again. Kaupod si Action Red Salgado. Isa ka pinasahi nga isda ang nadakpan sa Malaysia nga ang unto sini parihas gidya sang tao mo as in. Di kalabanan sa mga isda dira taliwis ang ilang unto no. Pero ang unto ya sang tao pros bala sa aton straight yang dalom no do kumbaga pa do ka fix bala kahipid ya sang aton nga unto. Pero mga kaksyon amo man ina ang unto sang isda nga nakitaan nadakpan dito sa pungsod Malaysia. Nyay! Do ka haladlukan maning ipaksuho no. Kumbaga pa pagpakso mo do tawo niluto mo ya. Ang isda nga ini ang na-identify nga trigger fish. I don't know kung sakto ini yung pag-interpret ko or pag-example ko nga ang trigger fish do parehas ang pakol nga isda diri sa Pilipinas. Pakol bala? Lain man na iyang pakol pabo na yan. Pakuling isda. Kaga ini common ini sa tubig sa palibot sang Malaysia. Ini mayara sang 40 kasahi dito sa Malaysia ining trigger fish. Suno pa sa mga eksperto sa Malaysia, ini siya ang mayara sang madamo nga kolor. Mostly colorful ini siya nga isda. Ngayara sa balay nga tropical or subtropical waters. Ang mga lalaki nga isda nga parehas sining ang pertika territorial or aggressive. Parehas ba sa mga ido? Kaya muna, bangga 1, bangga 2, bangga 3. Butang hari sa bangga 1 kung sa mga ido pa si Brownie. Ang hari sa bangga 2, amo naman si Whitey. Ang hari sa bangga 3, amo naman si Blackie. Amo na ang mga ido territorial. Pag sumunod din ang ido nga, kumbaga pa first time nila nga nakita, matagol na sila. Tapos yung makanta dayon nga, how much is that doggy in that bangga? So muna territorial, parehas ini sang trigger fish. So ang isda nga ini ang gindakop sa isa ka maestro. Pero ini ang ginahatag niya sa iya nga estudyante hambal sa maestro. Terrible man nga isda ba? Kalau ay manikanon, ihatag ko na sa akong estudyante Sir, thank you gid sa paghatag mo siyang isda. Thank you. Ginatag niya si iyang estudyante nga si Ahmad Sisiray. Pinasahig nga apelyido no Sisiray. Daw Sisiray. Gindala niya inipauli sa ilang balay para kuntani ipaluto sa iya nga iloy. Pero ang iya nga iloy hindi magluto. Hambal sa iloy niya.
Hindi ko magluto si Naya. Ay kabalo kami nakasugid sa akon ng isda nga inagindala mo nga ipaluto mo sa akon. Amo na siya ginatawag naton nga emperor fish. Hindi ko magluto niya. Hindi ko nahadlok ko. Basta tuyawan ko. Kaya man sa una mga ka-aksyon, may mga pagpati until now, I guess, ano, nga pag ang tao ko nun napatay, posible nga ang iya kalag magasaylo sa mga sapat, parehas ang elepante, parehas sa mga zebra. Ang lain sila ko ng espiritu, sa lawas mo masaylo, bala sa baboy, patay kagit. Pakano ka lang nga pakanon, paglabot sa adlaw, ate, litsunon ka na. Oy, Domingo, sa mga adlaw, sinugbang alimpong namit nga pagkaon, subong. May mga pagpati ang mga tao sa una nga kung mapatay ka kuno mo na ginhambal ta masaylo kuno or ma-reincarnate ang imo dira nga kalag. So galing iti mga kaksyon ang mga tao sa bilog nga kalibutan may ara sa mga lain-lain nga pagtan-aw sa kabuhi. So para tagaan ka mo sa ideya ko na no bala ang trigger fish araw ano no ko makita ni dira sa inyong kuan ha sa inyo dira Facebook nga account. Amo na sa unto ya straight gid ho. Mako muna unto gid sa tao mo ng trigger fish ho. Pero para ipakita sa inyong side view, amo na diri sa aton daw pakol na siya nga isda na. Pero unto yaw tao gid ya matsaga ko do model sa toothpaste no. Te, lutuon mo na, paksuhon mo na, di ka mahadlok. Pero mga kaksyon na po ina, ang aton nga balita nga pampabukaw para sa aton dira mga kaaksyon nga ginatuyo subo nga aga. Anyway, yari na ang aton nga jokes subo nga aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Matapos ang pila ka adlaw nga operasyon, ginbuksan ni Dr. Johnny Tango ang nakatabon sa mata ni Lolo. Diba siguro ga problema ni sa pananawan si Lolo, no? Lo, excited ako kung ano ang maging development sang amon nga operasyon sa imo kag sa mga bulong nga pinang-inom mo. Gani man Johnny, wala pa pero nagapasalamat na ko sa imo. Sang matapos nga makuha ni Johnny ang tabon sa mata ni Lolo, ginsugo niya nga magtindog si Lolo. Lo, subong kay nakuha na namon ang tabon dira sa imo nga mga mata. Pwede ka na nga magtindog. Oo Johnny, matindog na ko. Arina, nakatindog na ko Johnny. Karon Lolo, kay nakatindog ka na, maglakat ka. Lakat, Lolo. Ari na, Johnny. Mahinay-hinay lang ko, Ari na, Johnny. Gahinay-hinay na ko lakat. Gahinay-hinay na ko lakat. Ari na. Subong, kay nagalakat ka na, Lolo. Dalagan! Ano? Madalagan ko. Hindi ko magdalagan, Johnny. Nakulbaan ko. Kaya hindi mo ko gihapon makakita. Ano? Sus, abi kong ang problema mo, Luya, hindi ka makatindog kag hindi ka makadalagan or lakat. Wala ko yung problema sa akong tiil, Johnny. Ang problema ko nga hindi ko makakita. Kag ano itong ipainom ng aburong sa akon nga nagtindog din sa tubangan ko. Thank you so much, Maricelo. Barangay Bata si mga joke. Gani ka mo dira ha, kung ka mo magapamulong, mangkuton niya anay kung ng problema sa pasyente. Hindi ya kapagkita nyo nga tigulang, dira nga hinay maglakat, masig problema sa panglakaton. Galing yan, di kakita si Lolo. Ginbutangan matuod bandage ang mata, pero ang ginbulong, amo iyang tiil.
Nakalakat ka na. It's a miracle. Nakadalagan ka na. Galiya, hindi man sa gapon nakita. Isa kaadlaw, gin-kumpirmar ni Lolo ang iya nabatian nga balita parte sa kay Inday nga nagbusong kuno sa maligno. O perti man ni si Lolo katsismuso, no? Hagang pinamangkutan niya si Johnny man. Johnny! I-confirm ko ba sa imo? Ba kung tuo din na batian ko? Parti sa ano yung nabatian mo, Lolo, haw? Parti kay sino, ina? Nabatian ko sa kapihan, kagaina, nga ining si Inday, nagbusong kuno sa maligno kag engkanto. My God! Inang nabatian mo, Lo? Hindi natuod. Paano hindi matuod mo kay ginabrihan niya kunong bintana niya tapos ginbutangan pa niya sang kartula nga magsunod lang kamo kay bukas ang perto sang kalangitan 24/7. Bisan palong hindi ko yung magpati na. Nagpalamungol ka lang imo siguro ya Lolo ya kag batian mo nga chismis sala-sala pa. Sige be. Paano mo ma-explicar sa akon nga hindi maligno kag hindi engkanto ang nakapabusong sa kainday? Ang nabatian mo, Lo, maligno, manglino na. Maligno, manglino. Kag ang engkanto, insakto. I-combine bala, manglino, insakto. Ay, tuod, no? Makaon lang ko ganilog bati para makabati kumayo. Thank you so much, Tony of Barangay 18. Sa mo na nagpadala nga jokes. Ang masunod na nga joke, actually mga kaksyon na sa iya manigyapon na rin. Grabe, oh. Avid listener sa Action Radio Bacolod. Isa kagabi, nakita sang mga barangay tanod na sanday Johnny kag nirogo nga may isa katigulang nga nagalagaw-lagaw 10 oras. Di ba lang mga kaksyon, may curfew kita, ano? Galagaw ko 10 oras, oh. Na ano ba nga sa isang tigulang man? Kabalo na gid siya ka may curfew, malagaw pa. Palapitan ta sa baladyane, dalon ta ni siya sa barangay, kabalo na gid siya may curfew, kag wala gid siya nagapati siyang mando, yang stay at home. Gani man, kag wala gid siya mahadlok nga tigulang siya, kag prone siya sa COVID-19. Tunto man nga tigulang ni man. Ginpalapitan na ni Johnny kag Rugo ang tigulang kag pinamangkot. May kapida sa imulo kabalo kabalalo nga may arak kita sa nga curfew nga ginapatuman. Mayong gabi man sa inyo dira ka duwa ha. Oo, nakabalo ako nga may curfew. Ti kabalo ka man galilo nga may curfew nga nagwa ka pa imoy alas 12 sang tungang gabi ya. Mano kalo? Kabalo ka mo, ginagutom ako, kagusto ko nga magkaon. Sus, balibad lang na imoy Loloya. Nagligad lang to nga simana nang hatag sang bugas kag dilatas ang barangay. Tapos may sapagid. Tapos nang hatag pagidi ang syudad. Tapos balibad mo ginagutom ka. Hindi ko kasaw magkaon sang sardinas. Kina-allergy ako. Tapos ang kwarta kulang ina. Mayo ni subong nga gabi kay ti. Pres ka na, libre pa. Hek, hek, hek. Nga, ano gusto mo yung kanon luhaw? Beef ala pobre, tinulang nga isda, pork ala pobre, chicken ala pobre? Kabalo ka mo nga duwa, gapasalamat gid ako kay gintawag yu ako. Kag hindi ako mabudlayan mangita pa. Budlayan mangita? Nga may nadulang apo mo lo? Hindi
Isa ako kaaswang. Kag kabo ang akon panyapunon, priska kag libre pa. Johnny dalagan, aswang gali si Lolo. Gani man. Thank you so much mga ka-aksyon na sinong pagpamati sa itong programa. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Good morning lang dira sa kay Sir Nelson Cedilio. Kag syempre sa mga tagpalamati dira sa Barangay Estefania, madamo nga salamat sa inyong pagpamati. Inisaliwat si Aksyon Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.